Ginpasidungga ng Banwa sang Concepcion bilang most friendly municipality sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Si 5th District Board Member Honorable Carol V. Espinosa Diaz ang naghatag sang award subong nga adlaw Hulyo 29, 2022. Nakabaton ng Banwa sang Concepcion sang 50,000 pesos. Samtang nakuha sang New Lucena ang ikaduha nga pwesto, sila ang makabaton sang 30,000 pesos. Yara naman sa ikatatlo nga pwesto ang Badyangan nga nakabaton sang 20,000 pesos. Ginhiwat ang culminating activity bilang pagselebrar sang National Disability Prevention and Rehabilitation o kung NDPR Week nga may tema nga Working with Government in Achieving Equal Access to Education, Employment, and Livelihood towards Empowerment of PWDs sa ground floor sang Iloilo Provincial Hall. Nalakip sa mga ginhimo nga proyekto sang Concepcion amo ang paghatag sang 4 ka wheelchairs, 11 ka prosthesis, 2 ka crutches kag livelihood and assistance grants. 7 sa 42 ka mga kabanwahanan ang nagpartisipar sa nasambit nga kompetisyon, dala na diri ang banwa sang Leganes, Pototan, Banate kag Zaraga. Nahibaluan nga nanging first runner-up ang Concepcion sa amuman nga kompetisyon sadtong tuig 2017. Especially the winners, the top 3 na naman na champion coming from the municipality of Concepcion. I am very, very proud because Concepcion is a part of the 5th district of Iloilo from which I come from. Mayo nga lang kayo proud man ako matambal sa Subong because as chairperson of the Committee of Social Welfare, Housing, Senior Citizens and Persons with Disability, bugad taman nga nagdaog for this year. Halin man sa Quinto Distrito. Report nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ini si kabanderang Maisel May Puno, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera! Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.